Sa number 10, mga public servants, mga uniformed personnel, teachers, healthcare workers, volunteers, ang ginpasalamatan ni Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson sa ika-128th na Independence Day celebration. Hoy, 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 Pinoy ako! Isa ka programa ang insakdag sa Provincial Capital Lagoon para sa Independence Day celebration na gintambungan sa provincial officials upod na mga tiglawas na nagkanlaing nga mga ahensya sa gobyerno. Sunod sa kay Lacson, ginadumdum ang binuhatan kag pagkabaganihan sa mga nagasakripisyo para makuha ang demokrasya sadto sang pungsod. Subong, ginadumduman ang binuhatan sa nyadtong nagtrabaho para mapabilin nga luwas sa peligro ang mga komunidad kag magkapabilin ini nga mabakod. Pahanumdum ini sunod sa kay Lacson nga ang patriotism o ang pagpalangga sa pungsod ini lamang ginapakita sa mga extraordinary nga mga bagay kundi sa adlaw-adlaw nga pagserbisyo sa isig katawo sa paghatag sang kaayo para sa tanan. We also recognize that nation building was not shaped by celebrated heroes alone, but by the countless ordinary Filipinos whose quiet courage and steadfast devotion helped secure and sustain our freedom. Their struggles remind us that independence was neither easily won nor freely given.